Sa Good Vibes, mga prutas pareho sang durian kag marang makita na nga ginabaligya sa higat sandalan sa Barangay Concepcion sa Talisay City. Pero missing in action ang rambutan kag lanzones. May report si Romeo Subaldo. Basta gani bulan sa Agosto, amat-amat na nga makitaan sa higad sandalan sa Barangay Concepcion sa Talisay City ang nagkalinlain nga mga prutas. Pero sa aton nga paglibot dito kay ina, marang kag durian lang ang makita nga gina-display. May saging, may langka, missing ang lansones kag rambutan. Wala rambutan? Wala pa rambutan? Lansones wala man? O subo ba? Ano lang ara? Nang durian mara. Amo na na. Gulpi lang wala lansones no? Nagtulak ka sa mga lansones. Ang mga puno sang lansones sa barangay, wala sang mga bunga. Ang mga rambutan, may bunga pero green pa ang kolor, alang-alang pa. Istorya sang isa sa mga nagatanom sang puno sang rambutan, lansones kag marang nga si Nonito Quechon. Bisan sila, nakibot nga wala nagpamunga ang mga lansones sa ilang barangay. Sa iya eksperyensya, daw ini pa lang ang unang nga tuig nga wala nakapamunga ang lansones, base kung dala lang sang klima. Subong si Rugid sa iyo. Bisan sing una display halos tanan din nga display mi ara. Apera na. Oo. Dapat amo ni nga bulan August kasugod sa pamunga. Pamunga na saya o. Ara na gid na iya. May luto na siya tapos taga pa tanang na sabla Oo. basta sa October. Subong wala gid gumawa. Uy gid. Sa rambutan do delay man no. O dili. Ano na sa mga rason nga amo gumawa? Kasi sa timpo man sa klima bla. Oh. Dabi nagigay atong blue bagyo daw na kuan sa siguro kunol-kunol. Ang rambutan, delay ang pagpamunga. Ang Concepcion Abi, ang kilala bangod sa siningang mga prutas. Ang ilagan ni kapistahan sa barangay, ang nakabase sa siniman nga mga prutas, ang Maradula Festival, para sa marang, sa rambutan, sa durian, kag ang para sa lanzones, pero subong madu pa lang ang available. Ang mga bumalakal nga nagahapit sa barangay antes magkadto sa mga malapit nga resort, nagakakibot nga wala pa maayos ang prutas. Damo ka pangita. Sambot. Ano? Sambot sa dulo. Sambot. Nalang-alang. Ginakulang. Damo ka pangita na lang. Pero damo magpakita lansones. Subong na tabong wala lansones. Kali gando ka damo. Si Nonito nagalaob nga kung zero si lansones sini nga tuig, ang madasod nga pamunga mas doble ang kadamuon. Lumantiner lang ana isang atag sang kuan sang Ginoo nga mo lang sa. No? Pero ang nadula man lang daw lansones man lang. Lansones lang. Tanan ara man nag. Pero dili-dili lang si rambutan. Siguro, Pero si marang ara gyapon. May bugay gyapon ah. Pero ang labing importante nga may prutas sa gihapon. Ang iban nga daan sa ila, sa prutas lang nagasalig para sa ila income. Gani kung ano lang anay nga bugay ang ginahatag sa ila, amo lang ina ang ilaman nga ginatanyag sa ila nga mga bumalakal. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.